Sa syudad sang Iloilo, mga obstruksyon sa dalan sa Pito ka mga barangay nga nahawanan na, liwat naman nga nagbalik. Yaring balita nga aton gintutukan. Sa malapit isa ka bulan nga pagpanghawan sa mga miyembro ng Anti-Squatting and Illegal Structures Unit, upod ang composite teams na obserbahan nga may 7 ka mga barangay ang wala magkamintinas sang pagtinlo sang dalanon sa diin liwat naman nga nagbalik ang illegal nga struktura. Kaya ang dumdum nila yan nga daw hampang-hampang lang ni nga istorya lang nga pagkatapos okay lang mabalik kami, mayob-ayob kami, matend kami, puti hindi gid. Nahibaluan nga kinahanglan magpasa sang weekly report ang local government unit sa Department of the Interior and Local Government. Sa tiun nga mapamatud-an ang kapaltahan sang barangay officials, posible nga magapangatubang sang kaso administratibo. Samtang kainas ang aga nagmatumato na ang mga tag-iya sang baligaan kag mga struktura nga nagalaksam sang dalan sa barangay San Juan Molo. Di nga wala lang kasi gano nga di lang pusla ng mga gamit iba kung ang takpos sa maguba sila. Di okay lang way makureklamo kay ti utos ang presidente. Aminado ang clearing team nga madamo pang mga barangay road ang ilahawanan ganit doble pa ni kasog na ang syudad agud malabot ang plaso nga ginhatag sang presidente. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.